Western Visayas Nagapangaduha sa pungsod sa may pinakamataas nga poverty magnitude. Probinsya sa Negros Occidental kag Antique may pinakamataas nga poverty incidence sa Western Visayas. Nakatutok, John Sala. Apisar nagnubo ang poverty incidence sa Rehiyon sa isang nagligad nga tuig kun ikumpara sang tuig 2015. Nagapabilin sa gihapon sa masobra 20% ang poverty incidence sa mga probinsya sang Western Visayas, magluwas na lang sa mga probinsya sang Capiz, Aklan kag Guimaras. Suno sa National Anti-Poverty Commission, nagnubo ang poverty incidence sa Rehiyon ukon ang numero sang pamilya nga kulang ang ginakita kag makonsidera nga pigado. Humalin sa 31.4% sang first quarter sang 2015, na naog ini sa 21.2% sang pareho man nga quarter sang 2018. Sa among table o sa listahan, ang Western Visayas is number 2 in terms of poverty magnitude. What is poverty magnitude? Is the number of poor people in the region, or particularly Iloilo. Sa data sang Philippine Statistics Authority, kapin 10,000 pesos kada bulan na kinahanglan sa isa ka pamilya nga may 5 ka miyembro. Apang para sa mag-asawa nga si Jason kag si Jubilee nga may 5 ka mga kabataan, kulang yan ang ilang ginakita kada adlaw nga halos bugas na lang ang sarang nila mabakal. Amulan niya ang among ginabakla, ang ginabakal sa amon, ginabaliga sa mais, lanson, amulan na nabaklan ko. Pero sa mga, wala tamimo. Wala tamimo sa aton nga pagabuhi, subong tama na gid ka mahal. Muna kay tama ka, tama man kang kabudlay. Kay kung di makalibod si so di man kakaon eh. Kayang ang konsuldo ko lang. Si Fernanda, uta na lang sa matag adlaw mahatag sa iya pamilya bangod sa magamay nga sweldo sa construction. Kita ka na lang daw sa mga daw mapusdan mo nga pwede nga manuan. Bagungon para nga ano. Ay oh. Eh para nga daw makaigo na lang sa isa ka ano sa isa kadlaw. Sa sunod nga adlaw naman ngita naman bago naman nga sudan naman eh. Ang probinsya sang Negros Occidental ang isa man sa 40 ka mga probinsya sa pungsod nga target area sang programa nga ADAPT o kun Actionable Development Agenda for Poverty Transformation kun sa diin mangin benepisyaryong pulo ka mga pigado nga barangay kag munisipyo sang probinsya. Target sang ahensya nga mauntat na ang kapigaduhon nga nag-aapekto sa masobra 6 milyones ka populasyon sang pungsod sa tuig 2022. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.